Ginpatpat sang Director sang Jaro Archdiocesan Social Action Center nga si Msgr Meliton Oso kung anong tatlo kasay sang mga kawatan nga nagapakuno-kuno lang sa pagbulig sa iban nga tawo, agud tabunan ang ila sala nga pagpangawat. Ang una mo ang Good Samari-THIEF nga makawat kag kurap apang palasimba. Ang ikaduha naman mo ang Holy Chari-THIEF nga kawatan apang nagabulig sa mga imol. Ang ikatatlo among Philanthro-THIEF nga kawatan apang nagapatukod sa mga simbahan kag mga chapel. Gin-mensyonar pa ni Oso sanday ako Bicol Representative Saldico Curlee Discaya kay iban pa nga among major donors ang Nuestra Señora de Salvación Church sa Romblon nga ginkilala bilang parokya sang Pebrero 2024. Si Koa na-implicate sa flood control corruption samtang si Discaya naman isa ka kontraktor nga sentro man sang investigasyon bangod sa korupsyon. Nagpaandam si Oso sa mga kurap nga bisan magbulig pa sa iban, magsimba o kung magdonar sa simbahan, wala gihapon sang kapatawaran kung wala sang restitution o kung wala ginabalik ang ila kinawatan. Good Samari-THIEF, halin sa Good Samaritan. Ang ikaduha, Holy Chari-THIEF, halin sa Holy Charity. Ang ikatatlo, Philanthro-THIEF. Ano lang style nila? Mangawat, makanto kay Father, kasi imuan ta kasimbahan, Father. Abi nila na patawad, excuse me, there is no forgiveness. Bisan patindugan mo pa katedral, kaya ang kinawat ya, ibalik mo sa imo ginkawatan, hindi sa katedral. Ang kinawatan, ibalik sa ginkawatan, hindi paagi sa philanthropic works.